komentaryo, isyu, Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa atong nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Western Visayas, wala sang panibagong kaso sa nagpositibo sa COVID-19. Mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program sa Bacolod ginbuhinan sang masobra 5,000. Sa balita nasyonal, problema sang COVID-19 sa Pilipinas mahimo maglawig pa tubtob sa Enero sa tuig 2021. 40 bilyones pesos na release na sang DSWD para sa Social Amelioration Program. Sa balita internasyonal, madamo nga lugar sa US, yara ka nabutan sa katalagman bangod sa Buhawi. Sa balita sa sports, FIBA Asia Cup ginasaylo na sa bagong petsa matapos ang Tokyo Olympics nga postponement. Balita Entertainment, Angel Oxy nakatipon sang 10.9 milyones pesos sa fundraising. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan, ang mapagkaon nga maayo sa ikayong lawas sa tion sang tig-ilinit. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Abril 14, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang bilog nga Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro, may yara nga magalumon naman nga kalangitan, nga may lulapta nga pag-ulan o kun thunderstorms. Ang kasarangan tubto mabaskog nga hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminhan na sidlangan. Ang magaluntad naman sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag mayara nga kasarangan tubtob mabaskog man nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius, samtang ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan sa 33 degrees Celsius. Ang panguna natin nga mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami. Action Radio Philippines Standard Time, 11 minutos sa nagaligad sa tak ng alas 7. Sa detalye na sang mga balita lokal. Wala sang panibago nga kaso sang nagpositibo sa COVID-19 diri sa Western Visayas. Base sa ginpagawa nga COVID-19 Case Bulletin Number 18 sang Department of Health Region 6 nga napitsahan Abril 12, tuig 2020, nagapabilin sa 40 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa reyon. Sa nasambit nga kanamuon, 6 ang na-record sa Aklan,
2 ang sa Antique, 4 ang sa Capiz, 15 ang sa probinsya sang Iloilo, 1 sa Negros Occidental, 7 sa siyudad sang Bacolod, kag 5 sa siyudad sang Iloilo. Nagapabili naman nga COVID-free 19 o kung COVID-19 free ang isla sang Guimaras. Ginbuhinan sang 5,515 ka mga benepisyaryo ang kota sang siyudad sang Bacolod para sa Social Amelioration Program sang Gobyerno Nasyonal. Sa kay Bacolod DSSD Head Pasita Tero, ang siyudad sa karon ang mayara na lamang sa 98,143 ka mga SAP beneficiaries mas manubo ikumparar sa orihinal nga kota nga 103,658. Bagod sini si Mayor Evelio Leonardia ang bulig kay DSWD Regional Director Evelyn Macapobre sa pag-apelar angot sa pagbuhin sang SAP beneficiaries para sa Bacolod o sa Bacolod. Sa press statement ginpahayag sang alkalde nga nakibot ini matapos ginpahibalo siya ni Tero nga ginbuhinan ang kota sang syudad. Sulo kay Leonardia ginklaro na sadto sa ila ang kota ang 103,658 ka pamilya ang wala labot sa mga benepisyaryo sang 4Ps o kung ang mga nakabato na sang grant gikan sa Department of Agriculture kag DOLE. Ginpathag sa alkalde ang orihinal nga kota ang short para sa syudad kag linibo ka mga pamilya nagapati nga may ginapaabot sila nga ayuda gikan sa gobyerno nasyonal. Nagapangabay ang alkalde kay makapobre sang immediate written explanation angot sa pagbuhin sang SAP beneficiaries nga wala sang warning. Nagapilar naman si DSSD Bacolod Head Pasita Tero sa mga 4Ps beneficiaries sa siyudad sa Bacolod nga hindi na mag-intra o kung magpalista sa mga ayuda may kangtanan sa COVID-19. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Tero, may nabato na nga ayuda ang mga 4Ps beneficiaries gikan sa gobyerno nasyonal. Suno kay Tero, pwede nga makuhaan sa pictures ang concerned citizen ang mga nalakip sa 4Ps nga nagapanahor para mahatagan inisla sang warning. Ginpaatag ni Tero, tubtub 3 ka warning ang inahatag sa mga 4Ps beneficiaries nga nagalapas ang pulisa tubtub nga makakas ang ilang ngalan. Ginadayaw naman ni Tero ang mga beneficiaryo nga inausar sa husto ang kwarta nga mabaton gikan sa gobyerno. Ang syudad sa Bacolod ay may kapin 10,500 ka mga 4Ps beneficiaries. Nagsuggestyon si Tero sa mga barangay officials nga magpatigayon sang profiling sa mga pamilya angot sa ilang nabaton nga ayuda sa halin sa gobyerno sa tuyo nga may baluan kung anong sektor ang wala nakabaton. Samtang padayon ang preparasyon sang DSSD para sa ikatatlong batch sang food packs nga ipanagtag sa mga poorest of the poor. If mapicturan ka mo sa mga concerned citizen sorry for you, kay will be first warning ka muna. Mag second and third warning na nga sige pa ka mo, you will be delisted from the rolls of Pantawid. Si Bacolod DSSD Head Pasita Tero. Ginumpisahan na sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang pag-asikaso sa ikatatlong rice subsidy sa mga local government units ng LGUs matapos ginpalawig ang implementasyon sa Enhanced Community Quarantine ng ECQ. Sa kay Provincial Incident Command Center Commander Jonathan Lobaton, nagbayad na ang probinsya sang 12.5 milyones pesos nga balor sang bugas sa National Food Authority ng NFA. Sa sining nga kantidad hatagan sang tig 400 kasako sang NFA rice ang 31 banwa kag syudad. Ini ang mga ikatatlo ka beses nga pagpanagtag sang probinsya sa mga residente nga apektado sa COVID-19 crisis. Una ang mga tig 800 kasako sa kada LGU nga may kabugusan nga balor sang 31 milyones pesos kag ginsundan sang tag 500,000 pesos sa 19 ka mga munisipalidad. Sa karon ginahulat na lamang ang mga resulta sa pagsinapol nga patigayonon sa NFA kag gobyerno probinsyal subong nga semana agud may baluan kung saan usugdan ang pagpanagtag sa mga LGUs. Ginasuportahan sa sektor sa mga negosyante sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang ginpalawig nga pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine bilang pamaagi agud mapunggan ang paglapta pa sa COVID-19. Suno kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI Executive Officer Frank Carbon, iningalihok ang nadesisyonan pagkarapos ang ilagin patigayon nga pagpagigdialogo kay Governor Eugenio Jose Lacson sa tilikdan nga semana. Duha man ni Carbon, dako nga epekto sa ilahanay ang pag-extend sang ACQ apang kung nila mga mangin solusyon sa karon ginatubang nga krisis, handa sila nga magkooperar para lamang nga mapadasig ang pagpanumbalik sang normal nga sitwasyon sa probinsya kag syudad. Panawagan man sang MBCCI sa gobyerno nasyonal nga maghimo sang konkreto nga programa nga makabulig sa ila pagbangon ilabi na sa mga magagmay nga negosyante nga ila nga mga miyembro.
nag-informe kami sa ila ideya plus ang ideya daw amo man yang iya sang Metro Manila maupod na lang tapay daw mas daw ang information kag data lig sa Manila daw kwan sila ya advance upod dato sila tuon dato sila na. Si Frank Carbon sang MBCCI. Mag-aabot subong adlaw Abril 14, 2020 sa Negros Occidental ang 35 kumanigrense nga overseas Filipino workers o OFW nga stranded sa probinsya sang Cebu bungod sa enhanced community quarantine. Sunod sa Provincial Incident Command Center, 15 sa mga iniyang taga-syudad sang Bacolod. Pila sa ila nagatrabaho bilang seafarers kag construction workers. Halin sa banwa sang Tabuelan, Cebu, sila ang magasakay sa barko kag pagasugaton sa mga healthcare workers sa syudad sang Escalante. Ini ang kabahin sang 90 ka mga OFWs nga stranded sa Cebu kag nakakompleto sang ginakinahanglan nga documentation. Sila ang pagakabigon bilang persons under monitoring sa COVID-19 kag ipaydalom sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa syudad sang Bacolod kag Provincial Healing Center sa banwa sang ED Magalona. Mag-aabot ang 15 ka mga Bacolod noon nga OFWs diri sa syudad sang Bacolod karon nga adlaw Abril 14. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Councilor Renesito Novero ang mga OFWs nga magabalik sa syudad ang ipaydalom sa COVID-19 rapid testing pagagpaydalom sa quarantine facility sa South Hills Academy para sa 14 kadlaw nga quarantine. Ginpatag ni Novero ang mga OFW nga may sintomas ay ipaydalom naman sa COVID-19 testing nga ginausar sang DOH. Sunod sa konsehal, base sa iya impormasyon, may kapin na 30,000 ka mga OFWs nga taga Bacolod ang wala Manila ginapaabot nga ini sila tanan ang magpauli kundi ang mga OFW lamang nga naduraan sa trabaho bangod sa COVID-19. Si Novero amo ang inappoint ni Mayor Vilio Nadia para pamunuan ang action team on returning OFW sa ATRO nga tuyo nga mag-assist sa mga OFWs o kung mga stranded nga residente sang Bacolod. Well, as far as I am informed, until meeting naman kayo na, at least the mga 15 to ka OFWs ang maabot. Wala pa ko nakabaton sa mga specifics as to their point of origin. Pag-abot nila, a rapid test will be conducted and they will be brought to the quarantine center. Si Councilor Renesito Novero. Masobra 50 ka mga persona ang libre nga nakapakonsulta sa unang adlaw nga pag-operate sa nga Bacolod Respiratory Outpatient kon BRO Center sa syudad sang Bacolod. Ginklaro ni City Administrator M. Ang BRO Center ang mag-operate humalin Lunes tugtub Biyernes nga adlaw, alas 8 sang aga tugtub alas 5 sang hapon. Suno kay ang pwede nga mag-operate ang BRO Center tugtub alas 12 sang udto kung wala na sang pasyente nga nagapila. Prioridad sang syudad ang mga pasyente gikan sa Bacolod apang pag-abibihon man sa tion nga may luyag magpakonsulta gikan sa out of town. Suno kay ang syudad ang magabayad sa X-ray sang pasyente sa mobile machine nga ginpahamtang sa BRO Center. Libre man ang available nga mga bulong sa pharmacy kag may minimal fee naman kung ang pasyente ay paydalom sa laboratory test. Sunod sa City Administrator, maayong tinutuyo sang BRO Center bago nakabaton ini sang tawag sa pila ka mga residente nga hindi luyag magpa-hospital agud malikawan nga makontaminate sa COVID-19. Sa kalapusan nga bahay sa aton balita lokal, nagapahanumdum karon ng Bacolod Traffic Authority kung bitaw sa publiko ilabi na sa mga hindi medical kag non-essential workers nga hindi paghimuon nga mass transportation ang mga service bus nga nagabiyahe sa syudad sang Bacolod samtang yara sa idalom sang enhanced community quarantine. Sunod kay bitaw Head Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, naobserbahan sa mga otoridad nga mas malaba pa ang linya kag nagadinaguso ang mga non-medical workers nga nagatingwa makasakay sa amo nga mga service vehicle apang ang madamo diri ang tuyo amo ang pagpangombra sa mga merkado nga malayo sa ila lugar. Personal nga naglibot sa Asibuche kag liwat gin panumdom sa publiko nga kinahanglan hatagan sang prioridad ang mga medical kag essential workers. Kung mahimo sunod kay Asibuche, hindi na lang magbiyahe ang publiko kung hindi man kinanglanon agud hindi matapikan sang COVID-19. Suwestyon ni Asibuche, kung mahimo mabakal sa mabaligyaan malapit sa kada lugar ang makinanglanon, himuon ini agud nga malikawan ang pagbiyahe. Nagapangayo man sang pasensya sa Asibuche sa publiko bangod sa istrikto nga pagpatuman sa mga traffic enforcers sa mga pagsulundan sa pagpasakay sa mga bus. Pahayag pa ni Asibuche, ang masalakyan ang regular nga ginasanitize ang maayo apan nagahinyo ini sa mga nagasakay nga ipabilin gid ang katinlo.
Action Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsules sa kada adlaw kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa atong dugo kagatay. Ino man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman yung paglikaw sa balatian mga kaaksyon ang Life Extension Vitamin D3 ato nyo ginarekomendar sa inyo. Sa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. But silingon, bulong gin siya. Amuna nga bisan ang aton nga mga medical doctors rekomendado nila ining Life Extension Vitamin D3. Mabakal naton tag na pulo ka pesos lang ang kada soft gels ini available sa mabutika malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mga kaaksyon sa Life Extension Clinic, dira naman libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sa konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Problema sa COVID-19 sa Pilipinas, mahimo nga maglawig pa tubtob sa Enero tuig 2021. Samtang 40 bilyones pesos na release na sa DSWD para sa Social Amelioration Program. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:26. Oras ginadulong sa kaalwan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule.
Sa ato naman nga mag-action ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Pwede na ninyo ni mabakal sa mga pila ka mga outlets. Ang black coffee, ang aton gid nga girekomendar sa inyo, especially ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kaya man ang black coffee gali sa mga pagtuon, makapanubuin ni sang risgo nga tapikan ka sang Alzheimer's disease. Mga 65% nga porsyento nga manubo ang risgo nimo nga magka-Alzheimer's disease kag Parkinson's disease. Suno ina sa pagtuon mayo ginigali ang black coffee. Mayo pa ni para sa aton nga atay ang black coffee kag nagapatanlas pa sa imo nga paminsaron bala. Nagatinlo pa sa imo sining tinae para silikaw kita sa colon cancer. Nagabulig pa sa aton nga pagpanubo sa timbang naton. Kag ang gout, problema sa gout, makabulig ining black coffee. So ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Available gyapon iya ang iban pa nga variants sa Dr. Alfred's Green Coffee, ang light, strong kag sugar-free. So be fit, be smart and be healthy. Mag-inom kita sang Dr. Alfred's Green Coffee kag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Mabaka naton sa mga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart, iban pa nga outlets. Sa Dr. Alfred's Black Coffee kag Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Mahimo nga maglawig pa tubtob sa Enero tuig 2021 ang problema sang COVID-19 sa Pilipinas kung hindi maimplementar ang proper interventions batok sa masakit. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang pagbaramana ginbase ini sa pagtuon sa mga eksperto nga mayara sang tatlo ka modeling estimates nga ginhimo sa dinang timeline range tubtob sa ikatatlo nga quarter sang tuig kag ang ginapabot nga worst case scenario tubtob sa masunod nga tuig. Doon pa ni Vergere nga initanan mga estimate lamang apang mahimo matabo kung wala sang tikang agud nga mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Palayag pa ni Vergere nga dako ang mabulig sang social distancing kag masami nga pagpanghugas sang kamot agud mapunggan ang paglaptas sang kagaw nga dala sang COVID-19. Ginpahayag man ni Vergere nga mahimo 6 tubtob 18 ka bulan antes ang bago nga vaccine o kung antes kita sa vaccine para sa COVID-19 kag mapanagtag sa publiko. Ginbasura ni Senate President Vicente Sotto III ang proposal nga tungaon ng cash aid para sa mga indigent families sa panahon sa COVID-19 crisis. Sunod kay Sotto, may nagakaigo nga pondo ang gobyerno agud ilakip ang dugang pa nga benepisyaryo sa Emergency Subsidy Program. Sa idalom sang Bayanihan to Heal as One Act, 18 ka milyon ka mga low-income families ang makabaton sang allowance halin sa 5 tugtog 8 mil sa sulod sa nga duha ka bulan pagkatapos ipatuman sang gobyerno ang pagpauntat sang trabaho sa pila ka parte sang pungsod agod tikang nga mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Dugang pa ni Sotto hindi dapat pag ipamilit nga wala sang kwarta tungod mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang nagpahayag sa mga pila ka beses nga may kwarta ang gobyerno. Si Sotto ang isa lamang sa mga politiko nga nagapangabay sa gobyerno nasyonal nga palaparon o kung pasangkaron ng assistance program sa mga middle class families nga sa karon nagareklamo na bangod wala sang may ginahatag nga ayuda para sa mga Pinoy taxpayers. Napagwa na sang DSWD ang 40 bilyones pesos sa 200 bilyones pesos ng Social Amelioration Program o kung ang emergency subsidy para sa mga low-income families kag mga pigado nga pamilya sa idalom sang 4-piece program bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay DSWD spokesperson Irene Dumlao sa mga pondo, 341 milyones pesos ang nagkadto sa mga low-income families nga wala nalakip sa 4Ps, 323 milyones ang nagkadto sa public utility drivers, kay iban ang para sa mga 4Ps beneficiaries. Duang pa ni Dumlao, ginapaabot nga madamo pa ang makabaton sang ayuda sang gobyerno, bago nagapadayon ang payout sa mga field offices lakip na sa mga lokal nga gobyerno. Ginpatag ni Dumlao, hindi pwede pagtungaon sang duha ka pamilya ang ayuda sa idalom sang SAP, bangod ini ang close approximation nga kinahanglan sa isa ka pamilya sa isa ka bulan. Ginklaro ni Dumlao, pwede nga makaapular ang wala nalakip sa SAP sa Local Social Welfare and Development Officers, kag ini i-validate naman sang DSWD. Ginaduso sang duha ka mamalidha ang dugang nga measures sagod maghatag sa assistance sa mga persona nga apektado sa COVID-19 pandemic. Kalakip ang pagpalapad sang masakop sa Social Amelioration Program o konsap sa gobyerno.
Suno kay Agusan del Norte, Representative Lawrence Fortun, ang SAP sa Department of Social Welfare and Development ang dapat palaparon sa mga sektor kangay sang SSS registered nga kabulig, PNP Social Registry of Licensed Security Guards, CHED, SUC kag LUC enrollment list sang indigent kag low income nga mga estudyante sa public kag private nga kolehiyo, DepEd list of Education Service Contracting Voucher Beneficiaries, low-income members ang Cooperative Development Authority, kag ang mga micro-lending beneficiaries. Ginupda naman ni ACT CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo ang ginaduso ni Fortun kag gindugang nga dapat tatagan sang formal amnesty ang halin sa dole ang tanan nga employers nga naka-avail sang COVID-19 one-time aid relief balor 5,000 pesos para sa ila nga mga empleyado. Ginmando naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang paglimita sa pagsulod o kung sa paglimita sa entry kag exit points sa mga merkado publiko agud nga mapatuman ang social distancing sa publiko. Sa laging handa press briefing, ginpahayag ni DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya, ginmando na ni Anyo sa local government units nga magdesignar sang duha ka entry points sa mga merkado. May ginbutaman nga pulis nga mo ang magatutok sa pagpasulod kag pagwa sa mga bumalakal agud masunod ang social distancing. Doon pa ni Malaya, kontrolado naman ang pagsulod sa mga tao nga nagakadto sa merkado. Ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga manghimo mga tubang sang penalidad ang pasyente nga na-diagnose nga may COVID-19 sa tion nga magpamalibad sa paghatag sang kinahanglan impormasyon sa Department of Health agud mapungga ng mahimo paglaptas sang kagaw. Suno kay Nograles inuman nga hindi magsunod sa mando sang gobyerno kon mga tubang sa kaso nga paglapas sa Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Patag ni Nograles, importante nga ma-disclose ang accurate kag matud impormasyon sa DOH bangod kon hindi ang pasyente man ang mabutang sa peligro ang kabuhi. Ginsaad sa layi nga mandatory na ang pag-report angod sa medical condition nga ginakabig sa karon bilang public concern. Nagdangat na sa 4,932 ang kaso sa nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa pinakauling records ng Department of Health sang kahapon nga adlaw Lunes, nadugangan sang 284 ang panibago nga nagpositibo sa kaso. Nadugangan naman sang 45 ang naka-recover kag sa kabilugan mayara na sang 242. Samtang nadugangan sang 18 ang napatay sa masakit kaysa karon. Nagdangat na sa 315 ang mga napatay bangod sang COVID-19. Igalakip sang Department of Health ang mga symptomatic frontliners sa Pilipinas sa COVID-19 testing sa tion nga mapa-expand na sa ahensyang testing capacity tubtubot sumil ka mga tests kada adlaw. Sunod kay DOH spokesperson Undersecretary Rosario Vergere, ginatrabaho sa karon sa ahensya nga ma-shift sa progressive COVID-19 testing humalin sa risk-based sa tuyo nga ma-increase ang kapasidad sang pungsod sa pag-detect sang virus. Sa idalom sang risk-based system para sa COVID-19 testing, ginaprioridad sang DOH ay paidalom sa test ang mga persona nga severely ill, nga mga vulnerable, lakip na matigulang, nga may existing health conditions, kag mga healthcare workers nga may sintomas nga may exposure sa COVID-19 patient. Samtang ginklaro ni Vergere nga wala sang may ginbag-o sa clinical management sa mga COVID-19 cases kag tuyo lamang sa DOH nga magsunod sa global standards. Ini kasunod nga ginausar sa karon sang DOH ang termino nga probable case, suspected case kag confirmed case sa COVID-19. Nagnegatibo sa COVID-19 si Education Secretary Leonor Briones. Ginanunsyo sa Department of Education ang report pagi sa Twitter. Si Briones, nag-edad sang 79 anyos, ay kaduha nga miyembro sang gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte nga na-infect sang COVID-19 pagkatapos ni Interior Secretary Eduardo Anyo. Una ginpahayag sang DepEd Chief nga asymptomatic siya kag wala sa may ginabatya nga sintomas sang masakit. Si Presidente Duterte ang nagnegatibo naman sa masakit kaya nakatapos na sa iya 2 ka semana nga quarantine sang nagligad nga Martes. Nagabot na sa Pilipinas ang masobra 200 ka mga Pinoy nga seaman gikan sa Brazil subong adlaw o kun kahapon nga adlaw Lunes. Ipaidalom ang 228 ka mga seaman sa Costa Fascinosa cruise ship
sa 14-day home quarantine bilang pagsunod sa pulisa sang DOH. Nagsaka na sa 9,136 ka mga seaman kag 3,008 ka mga land-based OFWs ang nakabalik sa pungsod. Ginapaabot sang DOH nga madamo pa sa mga Pinoy ay ga-repatriate sa masunod nga mga inadlaw. Una na ginpalayag sang Overseas Workers Welfare Administration o OWA nga kapin 23,000 pa ka mga seaman ang nagakulat sang repatriation kasunod nga nag-untat ang operation sa mga cruise ship bangod sang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na bulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Superfiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan your colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Superfiber. Superfiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Superfiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Superfiber kag Life Extension Vitamin D3. Sa atong balita karon international, madamo naman nga lugar sa Estados Unidos nagamatubang karon sang katalagman bangod sang buhawi. Angel Oxy nakatipon sang masobra 10 milyones pesos para igabulig sa mga sa sining krisis karon nga natubang bangod sang COVID-19. Kag mga pagkaon nga ginarekomendar naton sa sining panahon sang tig-init. Ambanan naton sa aton balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bakulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga Balita International, padulong nasa norte ang buhawi nga nagpatay sa 18 ka mga tao kag nagguba sa mga building sa madamo nga bahin sa Estados Unidos. Sunod sa National Weather Service, pabuton pa ang 34 ka mga buhawi sa Texas, Louisiana, Mississippi kag Georgia. Base sa data sa Department of Emergency Management, 11 ka tawo ang patay sa Mississippi, samtang 6 naman sa Georgia, kalakip ng 5 ka mga tao sa Murray County, kag 1 ka tawo sa Custersville. Prioridad sa karon sa emergency officials ang pagpangita sa matiniran sa mga apektado. Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, gilisugot na ang Organization of Petroleum Exporting Countries o kung OPEC nga buhinan sang 9.7 milyones ka bareles sang langis ang ilas ni nga produksyon humalin sa Mayo 1. Kasunod ni sa padayon nga pagnubo sang presyo sang langis sang mag-away o kung may price war sa tunga sang Russia kag Saudi Arabia. Nagnubo ang demand sa bilog nga kalibutan sa langis pagkatapos nga kapin sa 3 bilyones ka tao ang naka-lockdown bangod sa coronavirus pandemic. Magatapos ang pagbuhin sa 9.7 milyones bareles sang langis tubtob ini sa bulan sang Hunyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylong nga 50 pesos kag 74 centimos. Ang Singapore dollar may baylong nga 35 pesos kag 85 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylong nga 6 pesos kag 54 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, si Angel Locsin nakatipon sang 10.9 million pesos Action Boy sa iya nga fundraising. Para sa bulig sa mga frontliners, Action Boy. Sa dala na dang 3 million ni Sharon? Yes, dala na da Action Boy ang iya nga 3 million. Ito na nga mangkot na kuno ginahimo kuno ni Contiara. Ni Shawi. So amo na dala na Action Boy ang 10.9 million. Ti karon Action Boy ginpa-stop yun ang pag-accept sang donation. So, wala kahingagaw, imutan ni i-donate. Nga mga linupak. Nga, saging nga lupak ko na kahingagaw. Way kaabot ang kwan. Sige lang, Action Boy, pwede mo ginaipanagtag sa pumpkin curry. Pumpkin curry. Ano gali ya? Gali kay Lutik na. Pinasosyal pa sa pumpkin curry. Gali kay Lutik. Yan ni Jo Marie. Perfect. Ito nung menu niya, pumpkin curry. Agin mangkot mo siya sa bong. Amo na sa bong yung menu. The pumpkin curry. Ha? Anong pumpkin curry? Man, linutik. Kalabasa. Very ano gid. Tiyambal ni Angel Action Boy, grateful gid siya Action Boy. Sa syempre, damo siya sa nabulig Action Boy mong kang iya ni nga do ka ni Action Boy tent ba lang nga 'di ba may mga ospital nga puno na or di na ma-accommodate ang mga may iban man nga tiniran sa mga health workers ang Action Boy. Ang ginahimo subong ni Angel Locsin pagpatindog sa mga tent. Tisubong ko no, as of now, nakalabot na sila sang pagpatukod sang 150 ka mga tents sa madamong hospital. Pero padayon pang iya nga pagtukod, pag-Action Boy, kag malambutan sang iya nga natipon nga kwarta. Ti in Action Boy kabalo na Action Boy mga hambay tuligan sa may day niya do 50,000 pero ginpaayo siya 48,000 na lang kuno sa iya nga supplier. Ti namin man ka nagpaayo man 2K at least, di ba? Thank you gid sa supplier. Magkano ka nagpaayo iban yan nag-overprice. Di ba? Bintauso bla? Be Angel Locsin gid Action Boy na. Congrats Angel. Yes. Balita sa sports. Ginpaisaw sa FIBA ang ilang competition schedule lakip ng FIBA Asia Cup. Bagod man sang pagkanselar sang 2020 o Tokyo Olympics tubtob sa masunod nga tuig. Matapos ang board meeting, nagdesisyon ng FIBA nga isaylo ang Asia Cup sa Agosto 17 tubtob 29.
nga original kung tani nga nakaschedule sa Agosto 3 tubtob 15. Antes sila nagdesisyon ng International Olympic Committee nga ipaison lamang ang Tokyo Games sa Hulyo 23 tubtob Agosto 8 sa masunod nga tuig bangod man sa coronavirus pandemic. Ginauyatan karon sa Gilas Pilipinas ang isa ka daw wala pa sang pierde nga record sa qualifiers pagkatapos ng ilagin pierde ang Indonesia sa Pebrero sa 2021 FIBA Asia Cup qualifiers. Pending pa sa karon ang home games ang Gilas kontra Thailand nga na postpone bangod man sa COVID-19. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy. May energy ka pa? Of course. April 14, Action Boy, dapat April subong ang last, no? Dapat last day subong sa aton nga una-una gito bala nga pag sang kwaho enhanced community quarantine. Galing nga extend of sa April 30. April 30. Tingala ko kapon ko nung tabo man tapos ng quarantine. Kung galing ko naman tapos ng quarantine, ang home quarantine, ang enhanced community quarantine tapos na. Kaya ka-traffic. Kay kadamo sang tao hapon kay kadamo sang mga salakyan. Dito siyudad sa Bago kanino no do Chinda kuno. Ay, sood ka? Kaya na guro nag-release guro pundo bala ang release guro bala ang purpose bala. Oo. Purpose kuno Ang daw. moto ko na tabuligad sa Mursha, Action Boy, no? Sa Bago kuno do kuan Do tinda do tinda kuno Kaya lang gapon. kay gapon Action Boy nga perte ka traffic da kuno sa may usually traffic gid lang nga lugar da sa may east bala. Nati kagapon ko Action Boy gulpi da nag-traffic. So meaning damo sa nakagwa. Damo sa nakugwa pa no man kiti may kuan man may ano gani po na quarantine pass. Oo. Nagdululungan ko ang may mga quarantine Gani, pass. no? Do ka bongga lang sila yung nga nagdungan. Tapos, tiyan mo naginimo subong sa nga aton nga government sa Bacolod. Ang number coding, Action Boy, sa number pagwa. coding, Oo, so... Di ka mamalipat sina mga kaksyon. Sugod boss, ang tanan nga mga quarantine pass na tanawan nyo ang punta bla. Yes, sa mga Action Boy, may numbers bala nga naga-end 1, 3, 5, 7, kag 9. Ang ilang mga HQP, add numbers. Monday, Wednesday, kag Friday lang kamo pwede kagwa. MWF. Yes. 4 a.m. to 10 p.m. only, Action Boy. Kag ang may mga even numbers naman ang ending like 2, 4, 6, 8, kag 0. Tuesday, Thursday, Saturday naman sila, Action Boy. TTHSS. Yes, amo na. For same time lang, 4 a.m. to 10 p.m. Tapos, sa Sunday naman, Action Boy, tanan nga HQP ang hindi iga-honor, Action Boy. O kung hindi Hindi kami pagbatonon, meaning, stricto nga home quarantine gini ang Domingo. Ang labi pag inadang aton nga mga kuan bala nga aton nga mga pulis, ang aton nga mga army nga naga-check sini. Naga-check, sa checkpoint. Kaya sa may ara ka mga checkpoint magyamo wala sang ga-check. No. Isa may ga-check. Intindihan ta man niya kapoy, pero Kapoy ti galing man, kay Pero te kinahanglan stricto ta gid patuman kay kung otherwise ang tao. Kami ara dan Action Boy pakita lang ang HQP tapos okay na dayon. Dapat with ID niya, no? Okay, Pareho dapat. sa ngalan. Kaya hindi ID. na sa non-transferable na siya mo. Oo. Ang HQP mo na kung sa imo na ngalan ikaw lang magamit to. Diba sigurong iba nakamutik, bala, ay pwede lang to gali, ginawa mo ko na ako na nga kung ano kay pakita man lang may malagi na check gid. kung ID. wala Labi na siya. kung babae ito nga lang, tapos babae man ang gauya, tapos wala ID. Tiyabi, correct. mo siya na. Diba? So, dapat with ID. Ginapakita lang mo na, why na gina-check ang ngalan, why na gina-kuan sa ID, no? Correct. Pwede ginaman nila mahimo bala subong kay considering hindi na sa maglaba gid ang linya sa masalakyan, kay do time lang salakyan mo. No, nga stricto gid bala para mapatsagan sa tao nga gina-stricto gid. gina-stricto. Hindi mo ni pwede nga kuan lang pagustuhan lang. Correct. So, dapat Action Boy. Sige. So, sa mga... Kamo gid pamangkod gapon ano may ano kahapon man kung aon nga dapat mo gid tao kagadamo salakyan. Pindi gyapon na sa mga naga-enforce bala. Kaya sa aton man nga pumuluyo dapat ko man kita Ang LTO, nag-operate din kagapon Action Boy. Hamba sa LTO, HQP, para niya sa tao nga, do ginaalaw nga makagawa, hindi niya para ginaalaw sa mga tao nga wala sa lisensya nga mag-drive. Kag wala restro. Sili ko gid. So, sige. Diri kita na sa aton nga balita, special Action Boy. Ano ba lang mga pagkaon nga maayo sa aton ni Kaing Lawas sa tion sang dry season, summer o kung tig-ilinit, Action Boy. Kay, syempre, nag-umpisa na, di ba, ang dry season diri sa Wala aton. declare na sa pag-asa. Oo, sang last March, gani man. Basta, nag-umpisa na siya, Action Boy. Kag mabatsagan ko na gidnaya. Ikaw yung may mabatsyag. Abatsagan
Aircon balay mo Hindi mo. batsagan mo gidya. Tsagan mo gidya Oo. ko no. Kung labi na kung gabi, action mo perte, gidya kainit-init, ya. Batsagan mo gidyang init sa mong perte. Yes, so manaari mga election boy, mga pagkaon, ya makapaayo sa atong ikaayong lawas nga nami kaunon subong dry season. Ang una action boy, grilled fish. Namin siya kanon kanon, sinugba. especially ang salmon, bala action boy. Grilled, no? Oh, Ang grilled kag salmon. broiled. Ha? Ang broiled kag ang grilled. Broiled? Broiled? Oo. Ambot basta grilled fish, di ko nang iya nga gina-recommend action boy. Di na ba na paglaina? Kung ano lang dihatag nila, ha? Di am na kami broiled Oo, man. sige, kaya mo lang ginihatag nila. Kay way research. Muna. So, ang action boy, kay ang ini ko ng salmon, manggaranon ni siya sa omega-3 fats. Kag pwede man, kung wala ka sang salmon, action boy, pwede ko no ang bangros. Okay. Nami. Manakay doon mo ginang usually makita ta sa market bangros. Kag ang salmon, Ito ang action salmon, boy, ito mahal mo. pricey. Medyo may price gid siya. Tinamin ako na action boy, especially sa may mga heart condition. Ang omega-3 Ako naka-order ko sina, way gid ma-deliver Huwag man galing. nag-abot, no? Good morning. Sa nagpa-order, nga wala nag-abot. Gawa na tulat mo ko tumong, tapos gin-chatin ako, ay, hindi galing madayon. Kaya wala. Sige lang, anyway, it's okay. Kasi mga dasun si Mana. Importante. Buhi. So, next action boy, ang vegetable salad. Pinaka nami, man siya kuno action boy, yung pagkaon. Kay tanan gid nga ingredients na iya, may benepisyo kagid nga makuha action boy. Nutrients. Yes, may ara gid mga lettuce, cucumber, tomatoes, mga manggaranon sa lycopene. Correct? Next action boy, ang watermelon. Ang mo ginang pinakabakal Okay. during summer. Gidya, especially sa may Valladolid, kita mo ng Oo. ang dalan. Sa dalan da. Oo. So, amo na kayong watermelon action boy, pinaka-hydrating ni siya nga pagkaon. So, amo nang duga na Tubig kung na magkaon, to especially kung bugna. Hambagin nila do 90% sina or Water. 95% water sa watermelon. Gali kay amo lang ang problema sa akon kay hindi ko bila kauyon. Ay, hindi ka nakauyon. Ay, may ko na. kasad. Nga, how? Amo ta? Hindi ka- Ako niya melon lang. Hindi ka kauyon, hindi ka lang palakaon. Mas ikaw yun ka man, hindi ka lang Mas hindi palakaon. ko kauyon, gid, Hindi ka oo. gidya kauyon. Kasad sa imo life, action boy. Ano Chinese melon. Kaya do uso mo na subong. Ano na bala? Ang do orange na siya. Chinese melon na, di ba? Oo. Oo, mo na ilang tawag. So, next action boy, ang corn. Corn action boy. Mais. Nami man siya, yes, mais. Corn, mais. Nami man siya action boy kay sa mga action boy, sa sobrang exposure tabala action boy, gamala kuno kisa ato niya skin, kag ato niya eyes. Kapag siya gamala nang gamala imo eyes, do ka no? Kalain no kung especially kung gabiyay kabla nga gamotor, manginan do gamala kalain no. So isa na siya sa makabuli action boy kay manggarano ni siya sa zeaxanthin, kag lutein, di ba? Lutein. Ang lutein para sa matagi na siya. So, amo na ang baldri. Ang corn namin siya gali kaon nun. And last... Nagmahal bla sa mga corn. Ay, galit. Tagpila na. Nagmatsingko ng bilog. Ay, binilog na. Hindi na kinilo. Hindi na binilog na Ay, tagmatsingko galit. ng bilog. Kasi pagkabalo ko ang... Si Joricel gabligya to ng liga daw 2.25 pa ang luto Iloy, na. ang Iloy sa ko, ni guro ga monitor, gatawag siya sa kon, naga-programa pa ko, day, relax ka lang dan. Panawag siya sa kon. Di ba si may suggestion man siya? Aba si ano? So, amo na, tawagan lang kada balik, kalma ka na. So, amo na action boy, ang ako, tama ko, corn, no? Oo, namin siya sa aton. Tuod ka, tag-benching ko na, basidlag ko. Ang bali jo mare. Gusto makabalo ka kisa. May ganun siya Pero, na ako. pero sa Libertad Action Boy, nagbakal ko sa nagligad, do 50 pesos lang per kilo mo. Kaya sa una 35 Kaya pila ka na bilang lang sa mo. kilo. Apat, tamo tatlo. Tamo na sa kay may aran na di si Jerusalem, bay 2.25 luto pa. Oo, na mo Niya na gani yan. hilaw pa kadyo man tag 25 ko ng bilog. Grabe ba, no? Di na halin nga maisman kasi sa Georgia. So, last action boy, berries action boy. Ari manggarano naman ko sa fiber. Ang berries. So,
nagaano siya kung Action Boy, nagabulig nga nagapahuyang bala sa pag-absorb bala sang sugar nga nagakadto sa aton nga bloodstream. So man siya Action Boy kag ang berries Action Boy nagaano man nagapadasig nga makapagwa sa aton nga waste sa lawas. Okay. Mayo sa Kadamo aton nga sa nga- isang berries bala Action Boy, diba? Damo Damo blackberries, strawberry, cherries, ano pa, mulberry. mulberry. Red berries, wild berries, basta damo. Damo, no? Diba? Mayroon kay lumboy, mga local nga mga berries. Lumboy, kag ano naging gagmay paged? Ang lipat ko ng basta daw Bugnay. bugnay. Charot. Bugnay. Correct, di ba? Ay, kasagad sa ako. In Berries fairness. man na, Kasi syempre, di ba? amo nang ginasaka namon sa una Action Boy mo. Sa bukid-bukid. Tamis na Ginasaka siya. nyo nga hindi nyo. Yes. Wa ko na kaya muna kami suna. Correct. Ang puno sa santol sa iba na mo ginasaka na kami suna. Oh, perfect. Sa inyo mga puno sa blackberries na. Blackberries. Blackberries. Kaya social. Pero ang lumboy, doon hindi ko mayo ano gid ang Ako, naka-fan sa namiya ko na. lumboy. Namiya ko na. Depende kay Mara, kasi Kay upload bandi no. dako pang liso sa unod mo. Na, ano mo na. Pero nami ako. Nan, May mga correct. lumboy nga nami. Sige good morning kay Marjorie Villaflor Tipsay dira sa may Carmenville subdivision sa Mansilingan. Sa pamilya Portal dira kay classmate ko Alig Portal, magtang Portal dira sa may Barangay Sumag, may Agaman. Kay Jonel Halyurina. Ano sekreto mo kung nga nagagwapa kaya how? Sino nahabal? Si Jonel. Janelle! Kala, ano lang, nang Yeah. eat healthy. Mo, eat healthy! Nakakagwapa ka. Ano sekreto mo? Small Sekreto things. gani. Sekreto gani pa ba na Junel, saya. Janelle! Sige, sa aton din nga, Action Boy, sa aton mga ka-action sa Facebook Live. Good morning kay Ma'am Elizabeth Gamala, kay Enteng Bivoso, Apple Florentino, Rosalie Elizalde, Helen Cuesna, Jane Poy, ni magbasa, MBQ, classmate ko na. Maria Luisa, okay, Albay, Richard Esmeralda, Teres Vergara Sancho, Liza Almoroso, Gina Kadungo, Ren Ralios, Roger Esqueleto, Sara Escuban, Michelle Garcia, Tessie Chavez, Shansi, Martin Ledesma, Feve Alvarez, Neneng Ibanez, Bang Jacinto, Jerry Ledesma, Daddy Langka, Pagunsan Rosalie, Terz Sancho, Apple Florentino, kay basta si De Vera niyo, si Rins De Vera, si Wel Moniero, Bia Jonathan, Manny Loquias, Richie Aguarenze, Ernesto Regacho, Frechi Villanueva, Sator, Merly Magallanes, Evelyn Pomoceno, Jennifer Papasin, Jean Oiseser, Miss Heaven, Digest, Mitch Zamudio, Nilda Guanse, Christine Pontevedra, kag si Zenaida Palo. Good morning. Thank you so much. Good morning man sa kay amigo ta Jan Chong sang Task Force Kasanag. No? Kay Good morning, Cathy, sir. good morning. Yes. Kaya happy birthday sa Turko, Tarang. si Turko. Turko Jocks, good morning. Birthday sino? Sa Tarang may birthday sa mga sige, now. sige. April May 14. nag-text sa akin, yung Action Boy namin, sa bago, diya tawhay diya. Kita may nakita ko nga mga post makilala, kung makilala ko nga, doon nagdamo ko ng tao gapon din. So, may silang tawhay ko no, I don't know kung ano namin nga tawhay. Basta sa laing nga lugar ang tawhay. Gali man. correct. Pero gapon niya, kung ano kadamo ko tao, naglalaga ko. Sige ipatuman talang ang parte sa home quarantine pass, ang social distancing, no? Kaya hindi na pasaway ko maglalis bala sa kita mo ay Christmas natasubong police. nagasaka katon nga kaso diri sa Bacolod Correct. kaya probinsya kag sa Western Visayas. Since April 5, bala Action Boy mo, correct. ang pinaka-latest kay na bago wala nila sang gikita yan. gihimo naton nga mga measures. Inyong ipapatiya ra aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Upo dira sa inyo diri nga news team. Action Dorel Cabatu. Kag Action Boy Duran standby na sa Action Hotline with Action Brian Morden. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon